31 anyo sa gwardiya sa Bacolod City ginareklamo sa pagpanghimulong sa kahera nga iya ginapangalayagan. Yaring balita ang aton gitutukan. Matapos makapila ka beses sa ginbasted sa ang ginapangaluyagan niya kahera. Inapasuni wala na punggan sa 31 anyo sa si Arnel Cornel ang iya kaugalingon kaginimuslan ang madugay na nga kursunada. Ang sikyo ang nagabantay sa isa ka dormitoryo sa Barangay Villamonte. Sa tabok sini, nag-aobre naman bilang kahera sa isa ka construction supply ang dalaga. Ginapahayag gindalas ang sospek ang biktima sa dormitoryo kag didto ginhimuslan. Makabilang ka beses gintuloy isang biktima nga maghalin apang ginpunggan ini sang sospek. Once hindi ta gusto sang aton nga ginapangloygan or may kursunada ta sa isa ka bahay. So dapat respetar ta man ang ila desisyon, hindi nga piliton ta sila. Pareho sa aton amigo ng security guard, dapat ginrespetar ta ang desisyon sang aton nga biktima. Sang nakapalagyo na sa gwardya, gilayon nga nag-report sa kapulisan ng biktima. Base sa iyang medical report, positibo ini nga ginhimuslan. Dugin mayo-mayuhan niya nga do okay na, doon na nagpasugot naman lang sa kuno, na natabo to. So nakuha ng buot sang suspekta nga ginpagwa na siya, dito siya nagdiretso din di. Nahibaluan niya gikan sa Bayawan, Negros Oriental ang sospek kag 2015 sa nagpadulong sa Bacolod agon mag-obra. Sa exclusive interview sang GMA Regional TV sa sospek, wala sinigin panginwala na tabo, apang wala man sinigin ako ang ginhimuslan sini ang madugay na nga ginapangaluigan. Dito lang kami katay sa sir eh. Katay na lang kami sa korte na lang kami isranay. Sa karon, ginatutugan sa WCPD ang counseling sa biktima. Nahibaluan niya nagkilalahay ang mga ini pagi sa text. Opo, Quirino Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.